Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa liwat, may aga naman sa aton ng mga ka-aksyon. Welcome na diri sa inyong palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Huwebes na kita, Oktubre 21, tuig 2021. Aksyon Hotline! Ika-tatlo kita nga Huwebes sa ikanapulo nga bulan. Kumusta ka mo masuki namon na matagpramati sa kanginan nag-upod na. Diri sa aton sining nga pagpangalagad via on-air kag subong man sa mga online naton nga mga viewers kag mga listeners. Aksyon Hotline! Pagi sa Facebook kag YouTube ang aton gid nga pagpanamyaw, kumusta ka mo? Maayo ang inyong bugtaw subong ti ang ara ya mga ROF, OFW nga ara si iban nga pungsod. Depende kung ano oras sa inyo subong, kumusta sa inyo ginamtangan da. Aksyon Hotline! Perti ang Kuwait, no? Sa Kuwait to yaho, ang fully vaccinated nilang matao to, dumabalik na gid ang 100% katalang na mga activities nila. No? Pati ang mga pagbiyahe. Naway na gid problema sila to yan, no? Aksyon Hotline! Sa Amerika, ang masubin pagid nga edad o pangidaron sa mga kabataan, isa sang target nga mabakunahan sang gobyerno sa pungsod Amerika. Diri sa aton, kapaninguha man, at least, trying hard nga makaumpisa kita bakuna sa mga kabataan nagaedad 12 anyos tubtob 17 sa mga minor nga may ara sang comorbidities. Di Bacolod City November 5 pero ang question di ano kadamo ang ara sa rehistrasyon para magpabakuna. Aksyon Hotline! Hindi kita magkalipat sa 65 kadlaw na gidlang ang nabilin bago magabot ang adlaw sa Pasko, kang mayara man 72 kadlaw ang nabilin sa tuig 2021. Wagtang na ang 2021, i-welcome ta ng pagsulod sang mainit nga tuig bangod sa national election diri sa Pilipinas. Aksyon Hotline! Ito yung magambal ka national elections that include national and local elections. Aksyon Hotline! Ayos, sa matag pramatita, feel free sa pagpadala sa inyong mga mensahe sa aton sining Facebook ag YouTube. Ang aton lang gid pangimbitar man sa inyo, pwede ka mo makapadala dira sa inyong opinion, inyong mga reaksyon sa comment section kay aton ginina karon dugay pagabasahon. Aksyon Hotline! Kag salamat gid inaway sa mga nagasakdag, mga nagasuporta sa amon kadadlaw, mga nagashare, mga nagalike sa aton sini nga online nga pagpangalagad. Thank you kay amo ng consolation ta may baluan nga padayon kamo nga nagatutok diri sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline! Anong pinagkamadalag ko nga balita nga tuntutukan karon nga Huwebes? Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio.
Sa headline number 1, na kundi may ara ginaduso ang transport sector dito sa Metro Manila nga kuntani may ara sang dugang nga plitihan no nga hinyo sila sa gobyerno bangod sa wala untat ikawalo na iya di kakita sini nga tuig ara na sa ikawalo nga beses ikawalo ka beses nga pag-increase sa petroleum products. Hindi lahog-lahog kay ang pinaka-latest kung madumduman sa aton mga ka-aksyon every Tuesday ambot ano na ang kasignifikante nga ang paborito balang adlaw sang mga tag-iya mga kompanya sang langis nga magpatuman sang ila sining increase man o kung pag-os-os sa presyo sang gatong kada Martes gid ambot ano kasignifikante giniya kay siling mo kon world market ang ginambalan do ay managapalariho nga sa Martes nga adlaw gid no kag daw halos dira lang nagabalik-balik balang kada magabot inang adlaw dira man may increase or decrease sa petroleum product sa presyo sa world market. Tiari ho sa Pilipinas unique iniya kay every Tuesday ginamarkahan sa mga drivers kag mga nagapanag-iya sang salakyan nga pribado ang adlaw nga Martes kang ginahulat nila Lunes pa lang sang gabi kung may mga pronouncement ang mga gasolinahan kung bala may ara naman sang ipasaka sa presyo. Aksyon Hotline. Ginmuno kung nakit tinagligad ho mga 150 para sa krudo ang increase 1.50. Can you imagine bla? Patay na nga daan ang biyahe sang mga ordinaryo nga mga tsuper o driver tidugangan mo pagidpatong increase sa ginabayran nila kag ginatugong nga krudo or gasolina ti balda. Aksyon Hotline. Kung sang una nagadala pa sila 150 isa kagatos pa ulit ambot sini ninit pangadaan ng pasahero dako gid nga problema para sa hanay o transport sector. Now amo ni siyang reason nga ti may mga lihok nga ginaplano i-check ko ni balaho kung ano ni na finalize na kaya nga aton malang concern ti halimbawa diri sa aton sa Negros and Bacolod may 3 diri mo or 4 bala kay si Mr. Ted Makainan siguro may grupo man ni sila mo nga transport organization o transport sector pero ang mga transport organization I am referring to Fibacda and Stone, may ara sila ginatunan subong gina-consider na possibly pag-increase pag-untat biyahe kung padayon nga muning sitwasyon. Aksyon Hotline. Tinano na lang ini ang untat biyahe ang tinutuyo sina ang ipabatyag sa gobyerno sa mga transport sector nga hindi naging magwanta nila hingalo na gid ang sitwasyon pero sa tutuod lang matabo sini malita na mo naman ang mga nagatrabaho nga nagasakay sa mga public transportation everyday. Amo gini ang direkta nga maapektuhan. Aksyon Hotline. Kambot kon bala nationwide ini nga panawagan mga counterpart nila dito sa Metro Manila sa imani may plano man nga untat biyahe. Aksyon Hotline. Aber, ibaloon tala karon dugay diri sa aton sini nga pagpangalagad. May update man kita karon ari ay atensyon sa mga nagaobra sa pribado nga sektor kay kundi may ara panawagan ang Philippine Chamber of Commerce and Industry nga kuntani ihimuon nga mandatory ang pagbakuna sa mga empleyado kung sa pribado ka kung hatagan ini green light ng gobyerno ina kung hatagan kiti may doli memorandum o kung may ara doli kitang kasuguan kaya hindi dapat mangin mandatory ang pagbakuna mo. Aksyon Hotline. Pero ginatunan karon sang COVID SARS sa Pilipinas, ini nga sahi sang panawagan, kung tinano inyo punto, abi, sa publiko, luyag ka mo, mandatory sang gobyerno ang pag-implementar sang vaccination program. Aksyon Hotline. Kag karon na, no, sa later parts ng aton sining nga pagpangalagad, i-check taman ang update no kay ang Bacolod kapon ginaktuan sang konseho mabakal sang COVID-19
medicine, no? Bulong na gidya nga medyo mahal ining presyo. Tila taon tanan nung latest update sini kagabi actually na report ni Aksyon Dale, pero hibaloon tani kung anong proseso sina no kay ti Bacolod City may department head kuno nga nagtaliwan sila ni Ma'am M. Ang tuho may mga nagkalamatay nga close friend niya including sing inablo sang iyabana. Aksyon Hotline. Bigid si COVID, no? Do hindi gid mabangbang. Aksyon Hotline. Alas 8:16 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Online sa hotline. Online sa hotline. Ulahon ko lang ang parte sa sining ginatun-an karon sang transport group, no? Kag isa diri nga nakamuno sini is Mr. Jesse Ortega, ang tagpamuno Secretary General sang grupo nga Stone, no? Sentrong Samahan ng mga chopper at operator sa Negros. Kay gusto tayo baluon kung ano na ang nalabutan, may mga desisyon, nagkasugilanon na bala sila upon sa FIVACDA, dayonon bala nila ini nga plano, kay siling ko makaluluoy naman di ang mga nagasalig lang sa public transport o ti ang sadya sini kay ang isa sa solusyon sa gobyerno nakita ko, i-allow nilang motorcycle taxi, halin sa Grab nga kontra sa mga POJs, pakadto sa taxi, pakadto sa e-trike, tugangan pagit sa motorcycle taxi, patay gini ang mga chopper naton, mga driver sa pasahe nga salakyan. Online sa hotline. Joining us over the phone is Sir Jesse Ortega, ang tagpamuno sa Stone. Sir, may ngaga sa imo, kumusta ka na? Aksyon good morning, no? Ilabi na gisa palamig isang Aksyon Radio. Good morning distanan. Ilabi na gisa na nakubukulod no terminal nga damo gid mo nga monitor. Mayong aga sa inyo tanan. Actually, ito may initial na kay Toriana na kami ni Mrs. Kodalbasong Tibakda. Sabing, pintusoogin, tupos ko siya kung pwede makatawag kita sa joint meeting. Tupos siya mga membro, kasamon man, para makaimbos kita sa isang official solution kung anong pag-imbon sa siningulaan na untat na sinakay sa bilis ng aptitude ng product. Nasubo niya ang siya ganin naglabot na sa 52 pesos sa litro sang diesel, ang sa Caltex mga 50 subram ng pesos sang diesel. Hindi kaya expected kami namon nga by November, mga saklag yapon nisa. Okay. Tungkol ang demand sang winter season, namang bastang food market mag-demand ang nakaprodukto, pinapasakaan nilang presyo. So, expected kami nga madahaka naman by November, by next month. No? Okay. So, sinubong, ang driver, nagareklamo, damo nagreklamo. Ang presubong nagatubang ito sa pandemic, nga ang ilang kaninet, ang ilang pasayro, dugangan pagiging naputangan sang barrier sang ilang salasyan, huwag nagninit ang naggamay ang volume ng pasayro, sabi nakita nila katadlaw. Okay. So, kaya reklamo nila nga, dakaluto na sila makada-take home kang presinto sila balay kung magpuli sila tapos gahe. So, di, sinakay ang bili sang produk, ang laklon, kagamo pa niya ito bago na ito. Ang gobyerno, doon wala yung just yung initiative na nabuli sa disine, na kung pwede, ganyan kinabadisted na niyang size stock, na dapat ibana nila niya exercise stock ng gamay lang ang portion para nga ma-absorb ang impact ng sinakaya ng presyo lang isang langis. Okay. Oo. So, kaya ang plano sa ibang media, labag ng mga membro, niya kung di sila mato, strike kan tayo. Yung question nila, kung strike card mo naman, okay na ng strike, kaya mo lang ato ng amon nga legitimate ng mga himuon para mamatihan ng gobyerno. O galing, kasi hindi na siya patunubang ang gobyerno at mga pabungol. Depende sa mo ng meeting by next week, yung tawag na ko kay panawag ko na sila karoon na lang kung nakalok sa meeting para ma-desisyonan siyang official decision kung anong pa himuon namin linear future action. Okay. Pero ano man, ang base sa inyo initial talks ni Ma'am Katalbas, may ara ka mo target nga halimbawa daw amo ni siya abi ang deadline nga ginahatag no sa gobyerno o kung
nga maaktuhan pa hopefully ang inyo sini nga panawagan nga pagpataas ang plitian nano hasta sa noning possibly kag ang target nyo nga magpatigayon sang sini nga lihok sa Jesse. Initially, hindi po ko katag-desisyon kung saan o ka, kasi aksyon ang primuho namon. Kung pinaka-adlaw, no? Okay. Nga formal ni aksyon, nga primuho namon, para nga mamati. Kaya kung mag-file kami petisyon, nagpagawa na sang statement ang Legislative Central Office sa Manila, kahit tungkol sa napetisyon ang mga Manila based na mga salagang mga transport sector, hindi nga ito maprubahan. Di ang question din paano nakaroon. Kay ang pangayo mo lang ang adugangan ng plate. Why mga grabe ka pangayo sa per kilometer ng sara, kundi ang per 4 kilometers lang sunod. For example, lumang Luigi, ang per 4 kilometers, yung payo, pasumong pa sa Iroga, bahit Lapulo. Tipo kung mangayo kami 2 pisos na additional sa first 4 kilometers, di mo unang saan natin sa 11 o 12. Tigalang kayo na iyang panawagan, no? Hindi gid pag-updan na kag paboran sa gobyerno sa nasyonal, kay nakita nila nga ang apektado kuno common tao naman mo sa plitian. So, ang tendency or possibility nga hindi kinaya ma-approve. Ang mga ni Manila, ginay nila ang petition tong 3 pesos per 4 kilometers. No? Okay. Sa amon anong kami sa Parbe, nag-file lang ang petition, para bayad ka mo itong inyo penalty, kung pila ang approve ng regional office, so laban-laban, hindi masunod na nila aksyon sa Lopez nila sa Manila. Di laban na alangan na karon nga diri sa aton malisa kag mataas ng plitian dito sa Manila, away gani ginaprobahan. Why nga bang bago-bay sa Manila? Kaya lang alam mo matamato mo kami ng mga driver na manukot man din kung kundi kasi madakpan pang driver na matay-Thailand sing katong overcharging. Correct. Oo. Yes. Now, Ari, sa increases bala na siyang petroleum products, ano ang inyong forecast? Ano ang ginalantaw nyo? Di kay duway magigan explanation ang mga dalagko nga kompanya sang langis. And because of the oil deregulation, ting gobyerno, amo na pirming na rason, sila tiway na kami memo, way kami control sa ila. Pero sir, ano ginang specific nga mga reasons ni nga daw way untat ng giniya, daw way man pagidog sa presyo sa world market? Actually, action natin, dictate in isang world market. No? Kaya base kita sa world market mo. Kung anong presyo sa world market, amon sundon sa bilugan. Ikadua, ang number 1 nila ng rason, tungod nga may demand ang oil, tungod sang ng simpong winter season na tugnaw. Kasi nalang damo ang mga dalagko nga pungsod na nagatingob sang bakal sa world market. Tapos nga basta may demand ang isa ka produkto, nagkasaka din man sa aksyonard. Kaya nga mo expected up until December yung sinakain ni kaya ang demand arahin na yan. Ito nagatigtulog na mo, damo ma-order abi, amo mo na? Winter season, kaya may ang demand sang oil, dako kaya nga tungod ang mga dalagko ng pungsod like US, British, mga dalagko ng pungsod, gating ko binabakal sa world market sa aksyonard. Kung may presyo, ginapanan na tuot ng presyo ng pasakala para kasi sila mabaligya. Ibaligya. Amo na natatabo. Di nagabustar man yung mga lagong ng mga kumpanya sa langis sa board. Di pa sakaan nila. Kaya balibad nila tungkol itong simpo winter season. Muna sabi yung mabalibad nila. Yung gobyerno, ito mo naman may mugyapon. Correct. May kung binalik na sa ito ang office, overpriced sa decision fund, kaya mo itong mahimo daw siya observer na i-absorb ang whatever sa bilhin yung product. Inulang nila itong office diba ng gobyerno, inutil na hindi nila kabulig. Kaya kung yun hindi nila kapag-bulogan yan, kailangan damo yung mga kamigo. Yawa, paano yan ang transport sector? Kaya may igo din na. May pamilya na aksyonan mo. Correct damo driver sa mga ginawa na lang ka
utang sang renta, no? At least may dalon pa uli, pero ti ang risto bala nilang balayran sa tag-iara mangyapon eh. Yung may pangantaniya ko sa kinkin, di man binaharihan yung ang kwan ng bondire, kumayarang operator nga di mo sugot. Correct. Alas 8:26 na diri sa aton sini nga pagpangalagad. Iso mong ginakonsidero sa mga transport organization ang pagpatigayon sang untat biyahe or strike, no? Why pa hindi pa necessary ng untat biyahe gid, pero may mga lihok sila nga himuon para ipabatyag sa gobyerno hindi na giniya magwanta, Sir Jess. Sorry ginautod. Okay, kaso. So amo ning isa sa problema sumong ninyo. Now, until December pang inyo forecast nga may increase, so more or less kung ay himuon ng gobyerno, di posible madayon gining inyo plano. May mas posible nga malayong isa kay bari anong giho na namong nga para mamatian kami. Kaya among mula na armas ang transport sector na maghimo ng aksyon para nga ay paabot sa gobyerno ang pamatian nila. Among isang matabo. Tilain lang kung may libre sakay nga daan sumong yung transaksyon ng DOTR mo, mga basis man yung ilang istorya. Why, by the way, sining libre sakay, why kamo diya madala nga mga transport organization? Abi, kamo daw, ari man inyo budget o kamo lang plano kung paano nyo na i-distribute sa mga member nyo? Wala aksyon at kaya sa baran sila sa mga stasyon kung madamos lang kung takpon. Unlike kung sana lang sa mga bus company election series, ang ba-explain lang nila kung takpon. Ang problema libre sakay na tuod, pahalik naman niya sa mga gagmay, mga transport sector, mga Disney. Kasi nga, pro-like sa Banago, mayroon libre sakay na pala downtown. Kasi ang radto downtown, yun masakay sa mga Disney. Kung sila libre sakay sa series, ang lain. Kaya nga, pag yung management, piliin lang nila ang transaksyon, kundi mga frontliner, mga health worker. Di ba man, kung sinom lang magyan lang, transaksyon na nila. Uy, tuod na? Why na mo na nga in-interview ang manager ang birth manager sing Siret. Tambal mo dyan ngayon, hindi na pilihan mo kayo kung balaan na mo nga po transaksyon na ng mga health worker o mga frontliner ng mga sayro, kay pangitaan ako na ID. Di ba man, yung si Derek na shopping daw, hindi sinumal na masakay na sila na quality sakay. Jesus. So, ini siya nga tanan nag-add-on pagid sa agoniya sa mga driver. Anyway, nag-aalit pagid sila kaya nagdugangan pagid ang problema sa driver. Ang income ng dubo, kasi pila nga daan ang gagasing serious yung bus, lagko na. Kadamo sila. Targaan mo na sa 40 kabilog, paano na lang ang jeepney? Ate, why? Kalot-kalot kasang bagol mo da. May lang kung may buhok ka pa kayo, okay lang. Pero anyway, Sir Jess, keep us posted. Ang atong lang ni purpose so that we can inform the public, ma-aware sila kung may arag yung lihok in the coming days, kang madesisyonan, keep us posted para may paibalo man natin sa publiko, Sir Jess. Correct lang yun at kamuuna makabalo. On that note, salamat sa time mo, kag good luck sa inyo. At ang jubay masa-akunat, no, ilabi na lis mo, para mati, may magastanan. Aksyon Hotline. Pamangkot sumong abe sa mga pamilya sa driver da nga nagamonitor sa mga driver mismo sa mga taxi, damo mga taxi drivers katutok sa aton every morning, aside from the OTTG members, damo taxi drivers nga nagamonitor mo. Aber na noong inyong sitwasyon subong, makakaon pa man kamo kompleto 3 ka beses sa isa kadlaw. Payara pa man kamo dalon pauli pang bugas-bugas, rice and fish lang. Sa unang driver, magkita mo pa, nagainom-inom, paniskilid, dalan no? After sa biyahe, subong wine na, kalamay gid kay risto na galan sa boundary, waay pa, dalon pa uli. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan,
kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalinawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bapos mo fire ko my part because the year nga nagsulod ko nagdamo ko dito at that time, no, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagdamo bisa nagdamo dito, no. So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod
ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Na masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since, no? Nga kinahanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate, no? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster, no? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay, no? So kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining nga mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining nga mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Tungkol sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong sino si relevant kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsiling ka nga Jack Balaan Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat
sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV number 1. Ato mo lang 500 pesos po da kag manawag ng station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na gina pangita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot-tuot ko gini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV number 1. Magpangati lang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian swine flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala pa ko kasi rin naging tawag ako nga icon player na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala tutos sa kanginan,
Amo na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binayluwanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng Putsilingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sa ihimplo sa kabukusan sa mga taga-Baragwag. Ang tanan maayo man, sa bilog nga Baragwagan, tanan nga mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang ginhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nanging kahigayunan nga mas mapasangkat. Nakikinig sa... Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan na Aksyon Hotline sa Sabado. Gali atensyon sa mabakulod nun diho kay may ara sang caravan nga patigayunon ang mga supporters ni Vice President Lenny. I-check tab lang na karon kay Major Kulanag sang bitaw kay siling ko basi magpuluryakot blang bakulod. Di kay gina-expect nila more or less 260 vehicle, may 60 ka tricycle, pedicabs ka mga intramo. Ti kon ninali masagamla mo ni ka masugata mo ni karon kun pinauryakot ni sa bakulod ang trapiko. Pakaronan ko na kay at least si Sir Kulanag karon para siya mismo maka paibalo diri kun dining route plan ni Sabado na nimo. O although kung Sabado do hindi gimadamo ang di pasayang nga salakyan, galing ang private. Ambot kay nagmahalang gasolina kung magjutay naman. Ayos. Oy, good morning. Galing may lang ang pagmonitor kay Imbong Dio Campo dira sa may si Imbong Blado sa may maaw ni siya mo. Nya at mingaw gid ang Paskwa sang kauturan tanga driver kun wala untat ang pagsaka sang langis. Husto gid eh. Anong pag ayos ang imo Christmas na kun way kay imo yung kwarta nga inog bakal. O galing kiti okay na lang na. At least way siyang nagamasakit kag way siya napatay sa imo pamilya bangod sang COVID. Lito Dayap, Regeline Lindayaw, Lipong, kagay paring Chupoy Magbanos, Macau, China. Good morning da pare. Ginatame lang kag may lang pagmonitor Tita Elma Lusok Polidario kag retired Major Paterno Turalba. Janice Imbarki Magbanwa. Sa tuod lang gid mapataas plite ang mga jeepney pero ang 10 pesos nga plite subong wala pa gani taripa nga na-release sa LTO. Kag speaking of barrier, wala man na gani gid nag-implement mayo kay man wala na gid na-implement mayo kay man kaikit man kayo Japon daga tinupaday naman gani ang plastic. Nag-separate pero ang social distancing nga 1 meter hindi man insakto. Gibutangan barrier ang purpose nila kuno butangan barrier Madam Janessa. Tigaling barrier to no so sa ang iban nga barrier nga daan may style man ang mga driver nga kuan mo ngay nang bitisiyan gyud butangan na barrier actually tuod lang magdawanay kamo ka plite. Kay Aksyon din ang pliti subong ginadaho mangyapon kung may COVID ang imo tupad tapos kagid Martin Aliling, April Joy, Good Flower Gaston. Sila nga good morning Aksyon Art, please greet my husband Ryan Jansky Gales. Gaston, happy birthday. Salamat niyog ko kay Sir Frank kay parang sa iluhan ta siya. Adrian Magallanes, good morning. Ano ni Vinio Carubenson para sa Comelec 350 person lang. Why na lang ginmall to mall? Wala kami di social distancing sa pilahay. 500 person kami or sobra pa. Hostisya please. Uy, perti ko nung kagutok to ho. Aksyon Alvin ba si ma-contact mo na si Kwan, si Taba. Lalo tabo na. O Richard Deriquito, morning man. Siling niya tani insindiyon man sa gobyerno ta ang mga driver. Adrian Magallanes niya wala klaro ang Vinio Corbenson. O ganginotok, COVID is waving. Ay kabay patani hindi na magkuan ang COVID. O si Adrian namong yung padalay kanalain si Adriano kay way kuno social distancing da. Iping Hipulango, Jerry Limaco. Good morning sa inyo.
Monitor sa Bangga Tudong. Si Ma'am Vanessa Mayo, Ma'am, si Doc Matt, good morning na tamay di ang mga avid fans mo na ito na. Diri sa Bacolod, kag Negrosa. Rochelle Polincio Susana, sa Barangay Pandanon, DSB ni siya iya. Very gracious, Fermin Araman, Atia Kim Eriman, thank you gida. Noel Amar, Alex Montesa, Melili Uligo, Michael John Season, kag Lily King, Miralyn Tibag. Ayos! Tawari sa iluwan ko ni, very, very relevant, kag inibalantayan, tani ko na noong matabo in the coming days. May statement nga ginapagwa no less than the Vaccine SAR and National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer, Secretary Carlito Galvez Jr. Kahapon yan ay actually ginambal. Ano nga bal niya? Siling niya, may ara sa private sector nga nagasuggest sa NIATF emerging infectious diseases nga magatag incentives sa mga vaccinated individuals. Wherein diri sa Bacolod, isa man na gani nga tinaligad to nag-meeting si Mayor Bing sa mga negosyante di, and then daw may mga listahan balas lang mo nga ipagwa tuhoy sini. Nawaring balita siling ni Secretary Galvez kay nagwa man ining ayo sa mga grupo sang mga negosyante nga no less than Secretary Galvez, sambal naman siling niya ang ini nga incentive na galakip ini nga taga na magkumpaniya sang right to hire kag daw mo nagin mana ilagin man iya discretion, especially sa vaccinated di bala do may memorandum na yang doli nga hindi na iya dapat. Siling ni Galvez, it is the prerogative of companies to hire, train, promote, and fire employees. Amo nang ginpadala nga mensahe kag amo nang statement ni Secretary Galvez. Siling niya hindi man na kwan, kung lang tawon na ton, hindi man na gurogi, hindi man na malain kay for protection. Galing lang sa Guidelines Labor Advisory No. 3 Series of 2021 sang Doli. Pursuant to Article 5 of the Labor Code of the Philippines, Republic Act No. 11058 and Republic Act No. 11525, ang guidelines nagambal shall apply to all establishment and employers in the private sector that administer COVID-19 vaccine in the workplaces. Kag nabutang diri nga ti pwede nga mangin mandatory, hindi man kag no cost for amuna kag no discrimination or termination. Amo nang nabutang di sa Section 3, tilang tawon, tani ko na ang matabo kay hindi, pwede mo selection doli. Pero sa mundo na consider sa mong COVID vaccination sa nato, ay do hindi amo. Online sa Hotline. Ano bang inyong opinion, publiko? Aber, padalang inyong comment. Anong mambal nyo? Joining us this morning is the MBCCI Chief Executive Officer. We have Sir Frank Carmon. Sir Frank, how are you? Good morning. Hard and good. Thank you. Yeah, I'm Agamantin. Salamat sa time silingkod. This is a very relevant discussion and very important sa mga update from the national. Kaya daw kakomplikado. Subong si Secretary Galvez Gambal, silingati may ara niya puder ang mga negosyante to hire and fire sang ila siningakwan mo nga mga empleyado. Tidoy mo on do gina-propose ngay mandatory ang COVID-19 vaccination o vaccination sa mga empleyado. Sir, anong personal yun nga paglantaw? Na-discuss gid man diri sa aton niya sa Bacolod? Sa isa namon ka meeting dito sa Manila upod ang mga PTCI National na Board. Si Carl Towa sa PP sang Mega nagsiling ang isa ka solution, major solution para maka-upgrade ang ekonomiya at magbalik ang trabaho at ang ilang mga sweldo is pinanandakunahan tagid more than 50%, 50-70% ng aton populasyon.
If we cannot do that, pag-amo ni kahinay ang atong pagbakuna, si base 10 years, hindi pa takapuli recover. So, hindi pa ng bilog na meeting. So, no? So, bakliya, at doon ay ang problema sa bakuna. Subong ang bakuna, damo kayo, ipaktuhod na kay diri sa Bacolod, ang muli na mo nga suglanon, ng Vice Mayor LT, dito man sa Iloilo, damo mo sa bakuna, nga ila bakuna gani kinatire na nila sa other cities municipalities outside sa siyudad ng Iloilo. Okay. So, diri sa aton, damo man sa Vice Mayor LT, ang atong bakuna, kadamo gid kayo, that's why kadamo kita bakuna center, no? Sa lagi na lakta na. Galing may problema kita. Ang hesitancy sa nga level, mataas, kadamo gid kayo. Ito timing din ang tawag mo, kaya mo man ang meeting namon sa ma-over kami. Okay. Kung ano mabulid sa ang business sector para nga pag-asig ang pagbakuna. Dahil sa ilat sa dito, no, ang hesitancy nagdako sa wala siyang employer. Sa may employer. Buti nang gasling siya, inabla nga itong marginalized na sektor na sa Pilid-Baybay, Pilid-Tuba, sa mga puro-puro, sityo-sityo. No? Dahil sila employer. Amo na kuno damo hesitant na pagbakuna. Amo nang they're trying to find out. Now, on the business sector, ang mo, pilipay kami na kung si IATF o Carlito Galvez ang conduction sa na-reconcile sila sa Doli. No? Kay subong ang Doli, ano pa ng isang ginahardol namon. Hindi mapilit mo ang mga empleyado na bakunahan. No? Pag kung empleyado mo na sila, hindi mo lang makapahalin. Motivate sila na bakunahan. Oo. Problema ka dati sa labor. Teaching naman daw very good na kung ma-reconcile nila kahit kung gabulig. In fact, gabulig pa kami subong. Pinapanawagan naman sa isang amon ng mga member companies kung nakatapunan na kamo kung natugluan na kung dipin balkon ang ilang empleyado. Yan lang mo sa bakunan sa hindi lang ang ilang ang mga empleyado kundi pati ang ilang pamilya. Siyang kwapa, medyo hakot tayo na nito. So, parang ito bakuna and everything. So, yun naman. At least, subong, out of pulo, kamo example, sa isa ka restaurant o isa ka hotel, ang ubra lang, 3-4. At so, matimana, ang 3-4 man, tatling naman, kumabakunahan ka mo kanan. No, pagdamo ng gabinawa, basi hindi na 3, basi nagama't-amat na 5, amat 7, basi nagagay tulo ng balik na kamutanan, no? Amo nang incentive na mo sila, in court, isa ka bulan, instead 3 lang kaadlaw at adlaw sa bao, basi sling na mo. Either masugod sa 15 dias na, o eventually, basi ito na kabulan. That's the incentive, no? Ang among gina-offer. Plus, kung inginahambal ni Galvez, pag nasuglanan sa sanduli, gabay pa na ma-quality mapatapos sa bitan. At ang ating problema, so atong wala employer, lining, tricycle, tricycle, nag-abligya mani, bandi, maid, saging, libod isda, utang, amuna. Ang pinakadako po din kay dako na puritin, kay utang. Kaya magpadako na. Pero subong Sir Frank, no, speaking of sa inyo sector, no, kasi yung mga employees na no, kung percentage sa mga nabakunahan, damo naging maniya sa part sa mga private sector o kung sa mga inyong mga empleyado? Ang nag-abri na, iskan tunga na halos nabakunahan ginamo ni. Ang problema, kung way pa kabro, mga empleyado mo, detail. Sometimes sila, ato na sila nagalo moonlighting man sa iban o naganegosyo man, ang ila sa bata mo, therefore, kung bakunahan mo ni, kung make 2 to 3 days, so wala namang cobra, kaya down. Sometimes may lanat, nakapit ang lanat. So what will I do? Tingnan akong breadwinner, no, things like that. So pag empleyado naman, nakapos sa posto, atong wide na kabre, nasirado, gawa mo ng chance ng good-legged na pabakunahan mo.
Okay. The translator, the moonlighting, the gusto, the ammonia. Aha. It's now a balance between Aha. and bakuna. You have to provide that the days na they're down that you cannot earn or bring food on the table, kinanglan at least pagudon mo sila. Most likely, that's the same thing siguro nga grabing hesitancy ng aton nga mga tawag sa wala employer, diba? The marginalized ones, no? Kung mahanap na dahil di down to 2 to 3 people, di sila katay-tikal, di kaligalista, di kautan, most likely muna. But we're having learning study on that. Okay. Kung paano sila tudulang hesitancy pag magpabakuna. So, ang inyo, ang matabo sini, wait and see lang ang buya sa mga development dito sa Manila. Wait and see. No. We're doing our own part here. We're not waiting and see. That's why saying ko, upod kay Dr. Rongon, kay Vice Mayor Elsie, sila ang areas na sila pan-influence na employer na man-employed naman. So, okay. Niyang ganyan. Panawag. Huwag makakot. Na magbakunagid para makabalik na kamo sa inyong obra nga tayo today. Okay. Hindi ito wrong, inyong obra, 1 week lang. Sige, gid. Then, we're also talking kaming na private sector, paano mabuligan ang gobyerno? Na mainggan yun. Yung wala employer at yung lang. Alas 9:02, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Balikan na natin ni Sir Twile si Sir Frank Carbon. Okay, may mga initiative mga ginahimo di, pero tisiling niya dapat ma-reconcile. Sa tuod lang amuning mabudlay subong Bisang ginambal ni Secretary Galvez na since may ginpagawa man nga memorandum si Secretary Belio ilang taon tani? No, kay sorry, ginauto ng linya ta? So, we're not waiting and see. We're doing our part here in Negros. No? Tapos the sector, mo tanasing na mo, kung ang LGUs, so kulang-kulang ng budget na makahatag pagkaon, okay. Kuha na lang pagduwa, 3 kadlaw, 4 kadlaw nga pagkaon nila bugas sa gulatas. Di kami nga kanda sila ng bunghaw-kan, paano na mo may digangan. Okay. Di ko man ang business sector, subong medyo hapa man gani. Ginhawa na namon nga upload, no? Langoy-langoy, hindi na nga magtalom, hindi na makakuan. So tanaw kami, what are the other possibilities na makabulog sa gobyerno. Okay. So, sige, just keep us posted kung ano maging developments ni. We're pamiganigalan pa ba, so hopefully this week, tipo na kami idea kung saan mabuligan ang gobyerno. Kaminggan, ang atong mga marginalized sector, no? Sa Philippines ng baytawid lang ng pambato. We have to, when they're done, we have to give them something for, the days that they are down. Maybe 2, 3, 4, 5 days. So, somebody has to bring them food. Kasi labanan na sila. Especially nanay, tatay, or breadwinner. Gani man. Anyway, Sir Frank, salamat gid sa time kag nga ginatag mo karon nga aga. So, amo na, problema damo sa bakuna, tumuligan nyo kami. Ang radyo. Yes, sir. Kami, damo kita bakuna ka mo para nga magbalik ng obra nyo. Ang inyong nito, mag-ara na, balik things like that. No. You have to help them, spread na. Ang bakuna is good. Hindi, it's not harmful. It's good for the economy. It will bring you jobs and pay. Sige. Magbalik ninyo mga sildo. Okay. Official paso. Sir, salamat gid. Good day. Good day also, I take it. Salamat. Action Hotline. Tisiling niya sa business sector di sa aton, i-reconcile alay ini. Aber. Chekaron ta si Sir Winnie Sancho, ang hanay naman sang mga workers kag labor representative sa RTWPB kay dapat guro tuod ang nasyonal ni mag-ilustryana no doli ang vaccination zone nga si Secretary Galvez kay ti kaklaro diri sa ginpagwa nga labor advisory number 3 nga kinahanglan why dapat sang diskriminasyon kag termination from the work mo kung hindi ang magpabakuna kag choice ang tawo, no?
Nabutang di, covered establishment and employers shall endeavor to encourage the employees to get vaccinated. However, any employee who refuses or fails to be vaccinated shall not be discriminated in terms of tenure, promotion, training, pay, and other benefits, among others, or terminated from employment. No vaccine, no work policy shall not be allowed. Tito, klaro man ha? Tigaling hindi ko maintindihan. Sumusiling ni ni Secretary Galvez, hindi tunanta niya. Kaya hindi man discrimination. Siling niya, kinaglan yung mandatory ang vaccination. Ay, hindi mo. Online sa hotline. We have Sir Winnie Sanz on the line. Sir Win, how are you? Good morning. Yes, Art. Good morning. No, may nga kasi mo labi na gid ka mga workers no nga nagapamati sa buong sa imo programa. Siling ko do kaklaro man isingin pa panahon gan advisory sa doli pero subong niya ang COVID sar nga ang vaccination sar nga si Secretary Galvez gambal siya nga titulaan ta niya ginakuha nila subong talakay lang possible nga mandatory vaccination kag doyatag sa mga employees or employers ang desisyon, especially sa mga way nagpabakuna lang yung mga empleyado sa doon, di amuhaw? Amo gani no, sa nigla hindi na pagtagaan sang mga kabugatan ang mga mamumugon sa likod sining kabugatan nga ginatubang na nila nga daan no. Example labi pagsaka sang presyo sa langit, wala increase sa sweldo. Karon dugangan mo pang istriktuhon mo ang pagpabakuna, no vaccine, no pay, no vaccine, no work. It will only exacerbate the situation, Art, no? Tani ang ila pangitaon bala nga mga mekanismo kung padugi dira, amo ang makapaumpaw, no, sang mabugas nga daan nga burden sang aton mga mamumugon. Pareho abis ang ila madugay ng ginahambal nga wage subsidy, wala man gatupa. Ang madugay na nila ginahambal nga economic relief, no? Ang Regional Wage Board wala gid nakabaton sang dilo nga Pilipinas ha. Why gid nakabaton sang substantial wage increase? Simply because all the petitions for wage increase were pending. Okay. Now, ang problema dira Art iti si Secretary Galvez siya, hindi man na siya medical practitioner, no? Si mga general ni slice ng army mo. Ang ila yang kuan niya, ang ila nga muto sinaya, we first and complain later. But the important point is, sapatan ang ila nga mga opinion, ang ila mga advisory should harmonize with what has been enunciated by the government. Isa siningatiyon do ko pinungguan na yung ila kuan ang ila mga panindugan, so hindi tambalan kung yung panindugan sila. Sige, so lato-lato niya. Kung ano mga development na coming days, kag siguro dapat lantawon tayo na kung ano ang mangin desisyon nila, especially sa National IATF. Pero Art, no, antes na magkuha na kuya, ikuha ko gidya, emphasize ko gidya nga, nga na kumplito na 100% na ang vaccination, no? So to say that hindi mo pagdagaan sang sweldo, hindi mo papabrahon ang mga wala na vaccinate is not only discriminatory, but it is economically unfair to the workers who were not vaccinated because the government lacks the supply that is totally needed to complete the vaccination program. Sir, salamat gisa time. Good morning. Thank you. Aksyon Hotline. Sa diyan niya, no, kay si Secretary Bilyo nag-file si Usi na, no? Daw kandidato ni siya. Balo ka interes ni kagdamo man butanti sa mga nagatrabaho mo sa pribado nga sektor. Put ko mapasugot ni siya karon kung ang panawagan sa sektor sa mamumugon, hindi ya dapat mangin mandatory pero sa tuod lang duro wala obra. No, unemployment rate sa Pilipinas subong yan nagtaas mo. Why trabaho? Diba siya dira sa wala trabaho, mo mas damo nga wala sa nagapabakuna. Aksyon Hotline. Tebla, oy kay kagawad Ray Hikana sa Purok 1, Purok 1 sa Mulubulo maing aga, amo man sa kay nung Vic Itabag, no maing aga kita sa inyo. Thank you for listening. Si Toto Berto
O kag Gerson kay Inday Maricel sa pagpumuno ni Mrs. Taga-monitor man sila. Thank you so much. Hotline. Alas 9:10. Aksyon Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Minsan, Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang TikTok yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman-amat ang kami sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagtamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan,
matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Tungkol sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong mas yun siya relevant kakatabo subong ang panahon. Jack balaan, could be you, could be other people,
Kag sa ato kasilingan, nakita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, arat sila sa palibot nato. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nanging kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-tuot ko ini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi ruway na duro gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod magkalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Believe Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog.
Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa din ginpasinunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasi nga tawag ako nga icon player na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan na ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala putos sa kanginan. Amo na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binayluanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buot silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka. Bahay nag-ikutsyempo, no? Ang iban karon na lang sa kuwana, sa Aksyon BBB programa. Happy 91st birthday. Ika-91 gali nga birthday karon nga adlaw no ni Tatay Pedro Lalo Itabag. Tiyoy Lalo, happy birthday, kabay pa madamo pagin nga birthday imo ma-celebrate. Alin sa imo mga kuwana nga mga kabataan kag sa amon man, no? Birthday man ni ta Diana sa drama gali pila na si ta Diana, hindi naman importanteng edad na pero birthday na eh. Happy birthday. Ari man ang greeting salin kay Kuano Rico Salazar, ingagawon tinita miyaw nyo kay importante ni gamulon nito ni kun aga mo. May aga dira sa kay Tudor Parar, Fatima Kapitili, Marilo Parar, Lolita Ferrer, Teresita Alabata, Purok Langis, Barangay Banago. Sa Barangay 4, Araman sa Purok Kamuti Kahoy, ni Candra Villarias, Mary Ann Iscarilla, Catherine Ramos, Selina Honcia Marilo Anaknan, kag Gina Amarilla. Okay, thank you gida sa mga naga-monitor dira. Ang ginmuno ko kay parte sa ruta ari ay balantayan ni Sabado kay sing ko basi maginutok ni kadamo ni siyang ang karaban nilang route plan nila matake off alas 10 ang aga mo maumpisa Costa Brava Talisay Highway, pagkatus Bata turn right circumferential kag dira sa Macdo East sila maagi pa Burgos, turn left sa Lacson pagtubag sa Isay, antes magpa-Araneta. Sa Araneta mo dang medyo damo-damo kuno maka-converge sila da kay luwas sa Kwan. Sa Araneta damo pa ning mag-ilintra gali sila may mga San Sebastian Cathedral pangalagyan pagadto sa SM, magkadto pagid sa Burgos Street sa Corazon Locsin na tubang di, kang maliko pa South Capitol Road. Tiyan mo na mga ruta nga likawan yung Sabado para hindi ka mo matrap sang iniya sigurado ginutok iniya ang traffic plan guro kung ano ang imo hindi kumbala may ruta nga planuhon ang bitaw basi karon na lang na sa udto sa kay Major Kulanag no para at least mapabalo ang publiko. Arman Regalado kag Lia Taton, good morning, salamat gid sa inyo sa pagmonitor. Si Rofi Libran araman ho, si Aimee de Benagracia kag Florencia Villa Campa. Watching diri sa San Juan, La Union, balayo siya. Bro, kanong oreta sa Moises Padilla? May nga agad na sa imo Noy Erwin Di Caturia Gonzales, Jerry Limaco, Iping Hipulango. Thank you. Ma'am Vanessa, salamat man sa pagmonitor. Dr. Alfred's Pure Mangosteen.
Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Si Dr. Manfred Marpa. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,